St. Joseph, the husband of Mary Paris. There is a Henrica Village. Okay, okay. Nag-upod ko diri sa siniyang akuan strike, transport strike sa atong mga drivers to operators. Sa pangalan niya sa Juan Negros Ecumenical Council. Ini siyang Juan Negros Ecumenical Council. Ini katapuan ni sa mga region sang Island Negros, ay sang Roman Catholic, Aglipayans, sang UCCP, kung sa ato mga Adventist. Upo diri ang ato niya mga kaparian sa diocese, ang kaparian sa Aglipay, mga madre. Pag-ugpod iya sa isa ka kausa para iya sa pumuluyo, labi na git siya panahon nga atong pumuluyo, para sa kaintangan sa kapigaduhon. Ining ato niya pag-upod sang simbahan sinakaw sa subong sa pumuluyo nga gintuga ang kapigaduhon tungod diya sa pagtaas sa langis tungod sang giyera iya sang Israel-US ag Iran kaapektado iya ang Gulf nations sa Middle East ga panawagan kami kay ang kaimtangan sang pumuluyo kaimtangan man sa katawan sa Diyos. Kaya simbahan, hindi ng simbahan nga mo ang building. Ang simbahan amo ang katawan sa Diyos. Di aton Santo Papa Leo XIV, naghimo siya sa iya statement. Kaya yung problema iya sang inaway subong, problema niyang immoral ang ginhimo sa Amerika, Israel, ang daog-daog niya ang Iran. Mga retaliation sinis ng Iran, nagadalay sa pag-escalate sa problema sa gira sa bilog nga Middle East. Kang epekto ya sini, pagtaas sa langis bilog kalibutan, kag labi na gidiri sa aton pungsod Pilipinas, kaya sa bilog nga Asia, the number 1 kita o number 2, nga may pinakamataas nga presyo ya sa fuel. Kung lang taon mo, pigado na kita nga daan atong pumuluyo, naglukdo na siya sa kapigadon, kung sang tugay sang korupsyon sa atong gobyerno, nagsulod pa niya ang problema iya sang pagtaas ng langis. Grabe na gid ang kapigaduhan sa atong pumuluyo. Hindi kabatas na atong simbahan, labi na gid atong mga kaparian, atong bispo, hindi kabatas atong nga ni Santo Papa naggambal na siya, may statement na siya nga dapat updan ang pumuluyo sa paglabot sa matudtod na pagidait nga nagahalin niya sang ginataon naton justice kag kamaturan. Kay injustisya kay illegal ang ginhimo sa mga pungsod nga dalagko sa pagdaog-daog nila sa isa ka pungsod nga imol. Kung lang taon mo, ini siya may epekto man kagamo man ang sitwasyon sa atong pungsod Pilipinas. Kung pigado ka, mas grabe imo reklamo. Kung nagareklamo ka, nagareact ang mga manggaranon. Nagareact ang aton niya mga opisyalis. Na ini sila kulang taon, may obligasyon sang pumuluyo para sa kayuhan sang pumuluyo. Kag hindi lang sa mga manggaranon, hindi lang sa gamhanan, hindi lang sa mga kwartahan, hindi lang sa mga negosyante, pero laminigid sa pumuluyo. Ang mga pumuluyo ng mga imol. Ito, amo ng kalabanan nagbuto sa aton yung mga opisyalis. Hindi pwedeng magpiyong ang atong mga opisyalis ang kaimtangan subong sa aton pumuluyo. Dapat ang simbahan na isa man ka-institusyon gintukod sa ato ang Ginoo sa pagatupan sa pumuluyo, hindi niya pagpabayaan ang iyang mga karnero. Kay kami mga kaparian, nagsunod kami sang ato na Ginoo bilang shepherd sa mga karnero. Ang amon niyang obligasyon, hindi pwede nabuyan namon, kagpabayaan namon ato mga katawhan. Now, ang ato niyang mga tao subong, ari na subong sakwan, ari na subong iya sa sining ato niya strike center. Upo nato niya ang mga Birhen Maria. Dala namon di tricycle ni Maria. Kaya ang atong mga Birhen, iloy ni siya mo. Kada magpangamuy kita simbahan,
kapangay kita sa bulig sa atong Iloy. Ang Iloy manugatipan ni siya sa iya mga kabataan. So ini yung mga problema sa subong, hindi lamang iyan kasinggit ang mga pumuluyo. Ako niya nga pangayuon niya ang demanda sa gobyerno. Kapangamuyo man kami sa Malabiring Maria, nga pamatian mo kami nga tandugon niya na ito mga opisyalis sa gobyerno. Okay. May dakong obligasyon para sa katawhan. Okay. Father, pila ka bilog ang mga parishioners nga nagupod na diri kag sa subong until what time kamo diri magupod ay no nga gina pa kamo sa haga nagatindog nagabatsyag man sang kaginot kay init man sa subong nga daan man nga tion. Ano ang plan? Mga 200 kami halin niya sa parokya. 200. 200 halin sa parokya ni St. Joseph. Lain, no? May mga kataan, may mga pamatanon, mga nanay, mga tatay, ato mga squatters. Tanan niya yung naigo sa pigaduhon. May nagupod man sa amon, mga may kwarta. Okay. Nakatapo iya sang Paris Pastoral Council. Okay. Sang parokya. Nagupod man sila dire kaina. Okay. Mga tigulang naghalin ng iban tungkol mga tigulang bulay sa init. Nagkapabilin siya. Father, lastly, your message, pinagin sa aton mga tagpalamati sa subong, sa aton nga mga lay faithful, and also sa aton man nga mga tumalanaw sa subong man. Agdan naton ang tanama pamuluyo. Kaupdan naton ang kausa sa aton niya subong nga kuan strike center sa aton mga operators and drivers nga nagarali subong kung sa aton niya mga katawan pamuluyo. Kay bisan aton obispo nagpanawagan na sang isa conference sa aton mga kaparian karon sa hapon 5:30 para hambalan kag idrapya ang pastoral letter parte sa excise tax siya kag value added tax. Ti kabay pa ang tanan niya mga pumuluyo lantaw sa amon to kanagapamati. Problema ni sa tanan. Kung hindi kita tanan niya magtindog, hindi kita tanan niya intra aton Santo Papa mismo nagasiling ang solusyon sini pumuluyo. Wala na si iban. Kung tanan-tanan kita magupod kaya ni sa tanan na problema para man ni sa tanan updan naton agud ang tanan makabenepisyo. Hinahimo namon ini para sa aton tanan, hindi lang sa mga tao nga rin subong pag-upod sa amon diri, kundi para gini sa inyo tanan. Kani kabay pa nga updan ninyo amon kausa.